pinakamadamo nga kaso sa COVID-19 nga na-record kahapon nga daw. Siyam ka mga persona sa Barangay Mansilingan arestado matapos magpatigayon sa iligal nga pabulang. Sa balita nasyonal, masobra 200 ka mga bar examinees gindisqualify matapos nga naglapas sa honor code. Pagbakuna sa may edad 5 tubo 11 anyos, mag-uumpisa na subong adlaw. Maayong aga Bacolod, mag-aga bilugamahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Lunes, Pebrero 7, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa ne. Good morning mga kaaksyon. Sa nag-monitor dira sa Facebook, like and share lang kita mga kaaksyon ha, sa atong sininga FB Live. No? Good morning Action Doors. Good morning, Action Boy. And Kag happy, sa mga naga-monitor via Facebook and YouTube. Yes. Ayong aga, gid. And happy Valentine's Day to you. Sabi ko, happy Monday. Happy Valentine's Day sa Action Boy. Nag-advance na tayo red nga duwa, no? Pero sige lang, sa ma-red taliwat sa 14. Sa 14 Correct. naman. Monday man na daan. I-remind mo ko. Monday. Oo. Monday man, no? Gyapon, no? So, I-remind next mo ko Monday. sila, ha? Kaya kasi malipat ko bla kayo naka-black ko bla. Ay, kalay. Kaga-protesta na karoon ng Uya, ibang man tas- paghigugma. Iya, ka-protesta. Uya, man ta sa mga lovers, bla nga hindi taga-ugyon sila, bla. Gani man. So, i-remind mo gid ko. Sige. Ma-red ka kay Valentine's Day. Lantaw ko talaga malabilin ko Or, ma-red. Kisalay ko daan may red nga bayo. hindi pwede masulit, ha? Ay, no. That's one. Uniform mo na doors. Sige, Or, pwede if kita. you want, Alin subong hasta sa 14, ma-red na tabi. Ay, hala. Ito maubusan. Duwa lang kami con red mo. Ang isa lang nga lang. Feeling ko, pag kundayon nun, taguro do, ma-absent ka guro mga 5 kadlaw, pili anong kadlaw. Tiway ka red mo. Ay, kalay. Hindi ko polo mo sa mga polo mga red. Kalay. Do 18 na kabilog ang red ko nga mo. Ay, sana all 18 kami. Galing daw mo rin mayo-mayo. Ate, lang. sige. Good morning to dira sa mga nag-monitor sa Facebook, sa kay Homal Lumena, kay Dennis Richard Tibor Roma, kag kay Rogelio Rehinio Jr. Live watching from Payao Public Market, Sulong Mercado. O ba si RR manigyapon? Si RR gini? Siya gala. Kalay. Sulong Mercado, tiway. Doon ka mo si mo Facebook, RR how, pangga RR. Basi ko na black man gurong iba niya nga accounting. Gusto si Bia Jonathan man sa ino. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, may aga man dira sa imo sa Good Bago morning, City. Ma'am Luing. Masi Tofago, kay Athea Kim Eriman, kag kay Isabel S. Blaca from Santa Rosa, Laguna. Kay anong nice ni Ganyo? Nice na kayang ginchakto na guro niya Tia ang iyang iyang spelling. Sakto. Kay Daydi Soke, kay Richard Soke, good morning sa inyo sa Bago City, no? Yes. Kay Erla Vega, sa kay Melissa Onso Cesar, good morning Mandra. Naging lubong naligad ang iyang mother-in-law daw ay ko ka chimpo sige lang Christian Ekis, kag ginagreet niya ang Ekis kag Garcia family. Kag gwapa gid kay Action Dorel. Wag tuksog po niya pagid diya giningagaw niya pagid. Salamat. Sige. Salamat mga ka-aksyon. Charot. Sige. Kay Go. Virgilio Binas, good morning man. Dahil sa may Clark, Pampanga. Kay si RR, 3 ang CP, 3 man ang account. Ay, dai. Muna? Ako nagali. 3 kami lagi sa cellphone. So 3 lagi dapat ang Facebook account. Kaya ako nga cellphone 5, isa lang Gani. account ko. Gani. Basibla. 5. Basibla trolls ni si RR. Hindi kaya 4 galing keypad. Dubali 4 na ang keypad, isa ang touchscreen. Tapos gano pa na gahanghang. Tapos ang keypad ang iban nga keys na wala pa na. Ay, ilam mo na. Luy-luoy. Ang mga letter ko yan, mga letter S wala. Property ang ni RR, no? Kung kada gali may bago siyang cellphone, dapat may bago siyang Facebook Correct. account.
Perfect. Ang ako yung kipad, iban apat na bilog, pero ang iban wala na sang key. Wala na sa Ang mga S ng isa, kita mo magsulat ko. Panas na. Kita mo magsulat ko, nar lang, nar. YS. Wala ka. Tapos pero bisan kipa na for my camera. Ay bongga. Tapos ang puro blur ta na. Kaya Reyna Besite Makiling. Bisita. Maayong aga kag tamo niya lang si nanay niya gamay kag tatay Bordig na always love ko sila na always lang hasta pero gapamati ni guro. Sige, standby na sa ato. Show Balitang Bayan Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:11. Sa detalye na sang mga balita lokal. Nagapanguna sa gihapon ng probinsya sang Iloilo sa may pinakamadamo nga na-record nga bago ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Sa records ng Department of Health, Region 6, 396 ang bago ang kaso sa COVID-19 sa probinsya sang Iloilo. Sa din 388 diri ang local cases. Anom ang returning overseas Filipino kag duha ang LSI. Samtang ang probinsya sang Negros Occidental naman ang may 127 kabago ang kaso sa COVID-19, 112 naman sa siyudad sang Iloilo. Ang siyudad sa Bacolod ang may 50 naman kabago ang kaso kag 44 sa probinsya sang Antique, 26 sa probinsya sang Guimaras, 22 sa probinsya sang Capiz kag 18 sa probinsya sang Aklan. Naka-record sa 775 kabagong kaso sa COVID-19 ng Western Visayas kanagdala sa kabilugan na 176,638. Samtang may 622 naman ka mga report na naka-recover sa COVID-19 kang total recovery sa nagdangat na sa 151,918. May duha lamang na record nga napatay bangod sa COVID-19 kang death toll ang yara sa kabilugan na 4,877. Sa karon 19,700 sa aktibong kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Preso naman sa Bacolod City Police Station 7 ang siyam ka mga persona matapos nadakpan sa illegal nga pabulang sa Purok, Kabugwason, Barangay Mansilingan, siyudad sa Bacolod. Sunod kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Police Station 7, naaktuhan sa police operatives nga nagapatigaan sa illegal gambling operation ng grupo kasang 8 ka mga persona. Na-recover sa kapulisan ang 2 ka patay nga mga manok kag kwarta nga nagdangat sa 540 pesos ang gidapatihan pusta sa illegal nga bulang. Ginabulong naman sa Vicente Agustino District Hospital sa siyudad sa Escalante ang 45 anyos nga lalaki matapos gintiro nagligad nga gabi sa barangay San Isidro, Banwas, ang Tuboso. Ang biktima ang ginkilala kay Ricky Canoy, samtang suspect ang ginkilala naman kay Nolly Villamor, 27 anyos nga lunsay nagapuyo sa among nga lugar. Sunod sa hepe sa Tuboso Police Station nga si Police Captain Paul Kenneth Magan, nagalakat ang biktima pauli na kuntani siya puloy-an sang ginhagad sang suspect nga mag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Dugang panimagan ginaligar na gabaisay ang duha rason nga gingabot ni Villamor ang iarmas kag gintiro si Canoy sa iyang tiil. Gilayon nga nakapalagi ang suspect samtang biktimang gindala naman sa hospital para sa pagbulong. Samtang padayon man nga ginabulong sa Eleuterio de Sena Memorial Hospital ang isa ka 36 anyos nga lalaki matapos ginluthang man kagabi sa iya tiyo sa sitio Mahuyab-Huyab, Barangay San Rafael, Banwas, ang Hinubaan. Ang biktima ginkilala kay Alex Di Kenya, nagapuyo sa amuman nga lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Major Clifford Batadhay, ang hepe sa Hinubaan PNP, samtang nagapungko ang biktima, ginagpalupok sang armas sa tiyo nga si John Leslie Ninyesco, kanapalapit kay Di Kenya, kagintiro sa nawala nga paa. Gilayon gindala ang biktima sa ospital para mabulong, samtang ang suspect nakapalagyo naman matapos ang insidente. Nakuha sa lugar sang krimen ang basiyo sang kalibre 45 nga armas lutang. Naibaluan ang amay sang biktima kang suspect ang may madugay na nga dumtanay. Rason kung nga sunod sa kapulisan mahimo, ginbalusan sini ang iya nga hinablos.
Arestado ang ginaligar tricycle driver sa buy-bust operation kagabi sa Purok 3, Barangay 1, Syudad San Cabancalan. Ang naaresto ang ginkilala kay Edgardo Mirano, 48 anyos, residente sa sitio Manlubong, Barangay Hilamunan sa mga syudad. Sunod kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo, si Mirano ang ginakabig ng street level individual kag naaresto matapos nagbaligya sa ginasuspetsuhan shabu sa pulis nga pusher buyer. Na-recover kay Mirano ang 8 ka transparent plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu. Nalakip na diri ang iya nga tricycle nga ginapatihan ginausar sa pag-deliver sang illegal nga droga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:15. Masobra 200 ka mga bar examinees gin-disqualify matapos naglapas sa honor code. Samtang pagbakuna sa may edad 5 tubtub 11 anyos mag-umpisa na karon nga adlaw. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sa aksyon Balitang Bayan numero 1. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Dara kay Mavic Bernesto from Paris, France. Uy. Wow, Paris, France. At kita Papasana all ka na na to guro talaga. si Emily ay. Or si Heart, evangelista. Si Heart, Kaya abi. to si Heart mo. Oo, si Emily gid kaya dito gid jaga tinere. Emily In Paris, bro. Ay, kala. Ay mo si Emily Abuso. Abi ko, Emily Aboso, a.k.a. Kagawad Ems. Si Paris, giliya, Emily Paris. Emily in Paris. Ah. Russell Gomez, good morning man sa imo. Kay Mark Himora.
halin sa Queen Elizabeth cruise ship sa UK. Oh, may nga paglayag. May nga pagpalayag dira. Mark Himora. JR Pabalinas Paragiton. Yes. Ano man action boy si Sir Edwin Pineda. What Yes. man siya. Good morning. Sir Edwin. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good afternoon man dira sa imo kay afternoon tos mong Sunday afternoon dito sa Minnesota. Yes, Sunday pa lang to gali ilan ni Ma'am Yes. Van. So thank you gid sa 100 stars nga gin-send ni Ma'am Van. Iya si Dennis, si Kwan iya si Araro mal pamangko sa kay Dennis. PM na si Dennis, iya pasabto. Ay kalay. Basta politika gani PM lang kamuda iya. Correct. Angin sabat na si Dennis. So niya PM me. Correct. May kay Dennis dan kabaluna iya. Very good. Kay nag-ano si Dennis, gal-learn na si Dennis. Gal-learn, no. Kay presidente. Gani man. Kabalo na saya. Erwin Noy Gonzalez, good morning man. Kag kay Teacher Romela Ilustre Arevalo, happy Monday sa imo. Kag kay Cielo dira, kag kay Excel Faye. Happy Monday. Araman si Migo mo Turco Jong ko action mo. Good Yes. morning da Sir Turks. Kamusta ang suktanay? Yes. Masuktanay niya ako niyo. Ang classmate ko mga si Edwin Escopelo, araman gali sa Araman siya. Dawis Bohol. Ay nang bakasyon ko. Dawis. May Dawis. Ano din sa Oriental? Dawin? Dawis dayaw. Dawis. Sa Oriental, Dawin. Dawin na Ang yan. Dawis siya rada sa kuano, sa reclamation. Lain mo na yan. Ang niya Dawis Bohol. Bohol. Dawin. Nagaling Oriental. Dawin na yan, yung no? Oriental. Mga taho, manda nga mga beaches. Yes. Sige. Kay, di nga to. Aliyah siya kuno good morning kuno. Okay. Kay Dennis Nuestro, good morning man sa imo sir. Kag dra sa may Woodfire Bacolod. Good morning sa inyo dra tanan. Kay Arsenio Yarauba Jr. Gapamati siya dra naman sa may Binalbagan. Good morning. Tingting Mirasol, good morning man from Alihis. Si Dad Saberia, sir, good morning sa imo. Kanami sang twinning yung asa nga color sang bayot Okay, kabalo kong maka-action, may ano kami later, may ano gani, may ID pictorial, station ID pictorial kami karon. So, Ti kay red ang dapat- kinanglan. red ang kinanglan, so na timingan niya nag-red. Nagsuksok na lang nga dan red para nga hindi na Yung mag-English. dadala, kay bugat pa na karon sa bag. Especially sa action boy, wala siya bag. Alangan sa bulsa, isu. So, amo na. Daman mo boss kay madala ko labag. Dala pala bag. Doon na mag-uhol ko, kung makikita ko bag. Sling bag na bala. Wala kayo bag, yakin boy, ano. Why, Sa why? naman nakadamos ang dala mo yan. Pero magdala ko guro bag na kay may mga dala na ko, may mga gusto ko madala sa mga alcohol, mga face mask ko da. Iyan naman di kabit mo ng alcohol mo. Or Or extra mga face mask just in case may tao kang maupod na naubusan face mask na. So dala ka na sa sling bag mo. Ang Yes. sling bag mo to bala nga, ano bala? Nga body Nga ba ato Gucci. atong ba Oo. Hindi ka tuya sa ano yan, Gucci to ya. ka na karon. Gucci to nga ako to GUCHI bla. Gucci. Ako na, pero teka literal yung spelling. Sige Kaya ang GUCCI, Gucci na yun, no? Gucci na ya. Gucci na yan. Tayo mo yan kay Gucci. Ako niya Gucci to ya. Amo to yung original. GUCHI to ya mo. Ay, kalay. Ay, mo na ya guro. Hindi mo tama pag yung Y, Gucci. Yes, gongga. Pasok po lang mo to Y ang yung mga Gucci, ha? Para do ka pinasahigit siya. Correct. Abi guro makomersyal ka taplo ruwak. Habang, nasuyaan tali des. Gusto ni Gusigit, guro. guro. Gusto ni guro ngay patukob ko sa isda ya. Tukob. Kalain des. Sa kay Teresa Linaha Kayaw, good morning dira sa Bago City kay Jean Buerom. Morning man, Febe Alvarez dira sa may Murcia. No, kag sa kay Mila Alit. Kay Kagawad Ulay Abalahon sang Kabog, no? Balatok ron ang bata mo kagawad nga PM na sa sakon kay may gina-request to sila nga okay na mo, no?
May gina-request Okay sila na. nga okay na. Hindi ko na sa mga request mo kay ka okay gid ya. Basta masarangan ta lang. Isang problema. Basta masarangan ta lang kag may paagi, may paraan na. May paagi, may paraan. Ano naman? Iniligay nun. Yung Tagalog pag perfect. Basta may way na, may pamagi na siya kag paraan. Oo, about tatlo gid ba gin English mo gid. Gusto mo yan to pag Spanish. Spanish. Ano nga Spanish ang way out? Ang buta. Ano talaga research na. Kalye. Dalan mo ang dalan, kalye. Una. Street. Miss Ramya Garcia, raman siya. Good morning, Yes, Miss good Rams. morning. Mayroon ni si Miss Rams, ay galagaw-lagaw lang siya. Why na tawhay na Mapapasa yan. na all ka na naging siya. Tawhay na yung lives na iya. Hanggang kulo karay-karay lang na iya. Sobra pa Good siya na sa iya. pensyonada. Kulo Miss Rams, karay-karay. morning lang da. Standby na sa mga balita national. Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni Aksyon Balitang Bayan numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:28, detalye na sang mga balita nasyonal. Gindisqualify sang Korte Suprema ang pilay ka mga bar examinees bangod sang ginaligar paglapas sa honor code samtang nakakuha sang examination. Sa bulletin release sang Korte Suprema, ginpahayag ni Associate Justice kag Bar Chairperson Marvic Leonen nga samtang ang bar examination nakabaton sila sa mga report nga may pila ka mga examinees nga nagsulod sa mga testing sites nga wala nagpahibalo nga nagpositibo sila sa COVID-19. Duha man ni Leonen, may mga examinees man nga nagdala sang mobile phone sa sulod sa examination room kag nagbukas ang social media sa tion sang pagpanyaga samtang yara sa testing sites. Nagpanugyan si Leonen sa mga disqualifying nga examinees nga magtuon sa masala nga ilan nahimo kang magbawi sa sunod nga bar examinations. Gin-report man sang Korte Suprema nga 219 ka mga examinees ang wala nakakuha sang bar exams matapos magpositibo sa COVID-19. Ginklaro naman sang Korte Suprema nga ang disqualification ang epektibo lamang para sa 2020-2021 bar examination.
Madayon ang vaccination rollout para sa mga nag-edad 5 to 11 anyos subong adlaw Lunes, Pebrero 7. Sunod kay Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nag-abot ng 780,000 ka doses sa reformulated Pfizer vaccines. Nagpasiguro si Galvez nga safe sa mapamatanon ang Pfizer vaccine iniapisar nga may pila ka maginikanan nga nagpalabot sa angkang hangawa. Nagapati man si Galvez nga ang pagbakuna sa mapamatanon ang makahatag sa nga sense of normalcy para sa tanan nga pumuluyo. Sa karon 160,000 ka mga pamatanon nga nag-edad 5 to 11 anyos ang nagparehistro sa pilot vaccination sa Metro Manila. Nagbakal sang 30 milyones ka doses ang reformulated nga Pfizer vaccine ang gobyerno nasyonal para sa pediatric vaccination sa pungsod Pilipinas. Sang Pebrero 4, nag-abot na ang 780,000 ka doses ang bakuna para sa nag-edad 5 tubdob 11 anyos nga kalahip na sa 30 milyones ka doses nga gin-order sa Pilipinas. Sunod kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., ang unang nga tranche sang bakuna nga 7.5 milyones ka doses ang mag-abot sa unang quarter sa 2022, samtang ikaduha naman ang ginalauman mag-abot sa ikaduha man nga quarter sa tuig. Ginalauman man ang pag-abot sang dugang nga 780,000 ka doses ang Pfizer vaccine sa Pebrero 14. Nagapati naman si Justice Secretary Minardo Guevara nga nakahibalo na ang Federal Bureau of Investigation o FBI sa United States sa lokasyon ni Pastor Kibuloy. Nakasiguro man siya nga nakahibalo ang FBI sa legal nga pamaagi para hatagan alagyan ang sistema sa hustisya sa US nga makahimo sa jurisdiksyon sa pagkatawo ni Pastor Kibuloy. Ini ang reaksyon ni Guevara kasunod sa pagpagawa sa FBI sa mga wanted posters ni Kibuloy nga amo ang nagtukod sa Kingdom of Jesus Christ religious group kag duha pa ka miyembro sini sa simbahan. Ang duha pa ka wanted amo Sandra Teresita Tolibas Dandan kag Felina Salinas. Sunod kay Guevara, wala pa sila nakabaton sang bisan anuman yung official communication gikan sa US government. Sunod pa diri ang proseso ang ginadumalahan sa Phil US Extradition Treaty sa diin ng US State Department ang nagahimo sang hingyo sang extradition. Sa duga naton nga balita nasyonal, magluwas sa dugang nga chalk allowance para sa mga manunudlo pagkatapos niya nga iningagin duso sa Senado. Prioridad man ni Partido Reforma Standard Bearer Panfilo Ping Lacson ang pagpasaka sa sweldo sa mga manunudlo kapag hatag sang kinanglanon sa mga estudyante para mapasanyog ang kalidad sang edukasyon. Nakaibalo si Lacson nga dako nga hangkat sa pungsod ang pagpasanyog sa sektor sa edukasyon, ilabi na karon nga nagapadayon ng pandemya. Gani padayunon kag papaskugon pa niya ang pagdugang sa mga benepisyo para sa mga manudlo kag estudyante kung siya mapili nga masunod nga mangin presidente. Sunod kay Lacson, wala pang problema bangod sa paglaptas ang COVID-19. Ginaduso na niya ang mga pamaagi agon mabuligan ang mga manudlo para sa mapasaka sa ila sini nga sweldo, paghatag sang dugang nga allowance kag hatag sang pila ka mga kulang nga mga kon pagdugang sa mga personnel. Kung mapasanyog ang sweldo sa mga manudlo sa Pilipinas, nagapati si Lacson nga mas dako ang tsansa nga hindi na magtrabaho ang mga manudlo sa abroad kag dito gamiton ang ilas ni nga talento. Ini ang advokasya ni Lacson bisan pa sa Senado, gani permi niya ginahimo kung naginapangitaan sang pagi para mahatag sa mga manudlo ang ilas ni nga mga kinahanglanon. Bilang pamatuod sa pagka-action man ni Ping, hindi lamang sa isyu sang korupsyon kundi pisan sa sektor sa edukasyon, madumduman nga ginaprubahan ang pagpatindog sa isa ka integrated elementary kag high school sa Pag-asa Island sa Palawan pagkatapos nga ginduso sang presidential bet sang Partido Reforma ang dugang pondo para sa mga pasilidad sini. Bangod sini, nagbisita o kung resulta ini sa pagbisita ni Lacson sa nagaisahanon nga isla sa Kalayaan Island Group nga may nagapuyo nga komunidad. Malapit ini sa ginaangkon sang China nga teritoryo sa West Philippine Sea. Halos tanan nga probinsya sa Pilipinas ang naka-record sang tayuyon nga pagnubo sa kaso sa COVID-19. Sunod kay Octa Research Fellow Dr. Guido David, ginabulubanta ang 5 na lamang ka mga magagmay nga probinsya naka-record sang pagsaka sa kaso sa COVID-19. Sa record sa Department of Health, ang average nga bago nga kaso sa COVID-19 sa sulod sang 7 ka adlaw, ang yara na lamang sa 8,400 apang sunod kay David mahimo pa ini nga magnubo tubtob sa 5,000 sa masunod nga semana. Nagalao man si David nga magnubo pa kung magnubo sa pre-Omicron surge level ang positivity rate sa pungsod Pilipinas sa bulan sang Marso. Action Radio Philippines sa Standard Time, lasay sa 34. Inyong mamatiyan ang aton mga balita diri sa Action, Balitang Bayan numero 1.
Standby na sa Action Report, second portion, upod action Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition, upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-action Boy Duran, mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Life